ang pagtuon subong. Isa naman naton kakaygayunan sa paghusisa, sa pagtuon, kag pag-review sa aton Sabbath School lesson sa sining simana. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton tanan. Kag ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag sining sining adlaw, ako si Pastor Luisito Tumado. Kag salamat nga may ara kita bag-o naman nga nawong isa ka maabtikon kag masaligan naton nga mga kababayan sa aton Iglesia Adventista del Séptimo Día. Wala sang liwan si Mrs. Lori Histupa. Ma'am, maayong adlaw sa imo. Maayong adlaw sa tanan. Si Mrs. Histupa, mga kauturan, had been a former VP Vice President Finance sang Bacolod Sanitarium and Hospital, who is right now Bacolod Adventist Medical Center. Nakagi man siya presidente sang Miller Sanitarium and Hospital, sa karon ginatawag na Adventist Hospital Cebu. Kag just recently before her retirement, nangin HR Human Resource Director siya sang Central Philippine Adventist College. Kag salamat nga siya ari subong. Ma'am, mayong gid nga ikaw subong kay kanami sang aton nga leksyon Christian living, Yes, at least in the perspective of women, makabatyag kag makakuha naman kita mga kauturan sang mga tips kag mga insights on the side of women. So, salamat kag dalayaw ng Ginoo sa liwat atong ginatamyaw ang atong mga kauturan dira sa BAMC, sa may Hospital Cebu, kag sa iban pang mga lugar nga ila gina-play kada Sabado, ma'am, ang aton nga lesson review. Kay sa BAMC wala, hindi sila makasimba kay galuto sila sang pagkaon para sa mga pasyente. So, wala sila opportunidad to go to church. So, ila gina-play ang aton nga leksyon. Kag ang iba naga-drive, may naga-text nga, pastor, nga-message nga, ga-drive kami subong, gina-play na mo ng inyong review. Kag ang iban nga mga simbahan, instead of having the actual lesson review, ila gina-project sa projector, sa screen, ang lesson. Kay ari ni sa YouTube, kag ari ni sa may Facebook. So, ang Ginoo dalayawon sa sining project kag endeavor sang CPAC Church. Of course, with Sir Elberay Tapaya, Engineer Frederick Linatan, Sir Ayan Banjula, kag atong mga student assistants. That's why very faithful kita nga kada semana may aragid kita nga review. And now, we are on the last lesson last week of this quarter, fourth quarter of 2017, lesson 13, Christian living. Okay? Aton anay idoko mga aton mga ulo, mga muyo kita mga kauturan. Salamat gid Ginoo nga ikaw upod namon sa siningation. Sa liwat amon ginatugyan ini nga pagtuon sa imo. Kabay pa nga imo kami tagaan kaalam, imo kami tagaan sang ihibalo, kag ang balaan nga espiritu magagamit sa amon, kag hindi lang sa amon kundi sa amon man mga kauturan nga naga-view, nagatanaw, nagapamati, kag nagapangalipay sa sining klase sang media ministry. Ginatugyan namon ang tanan upod sang pag-upod sang balaan nga espiritu sa amon, sa ngalan ni Jesus nga amon manunubos. Amen. Mga aton sadsara nga teksto makita naton sa Roma kapitulo 14 bersikulo 10. Akon pagabasahon, nga abala nagahukom ka sa imo utod, o kung ikaw nga abala nagatamay ka sang imo utod, kay tanan kita magatubang sa lingkuran nga hukmanan sang Dios. Kabay pa ang Dios magapakamayo sining aton nabasa nga teksto nga aton sadsaran. Mamang aton title sang aton nga leksyon sa sining Disyembre 23 to 29, katapusan nga leksyon 13, Christian living. Ang
kabuhi Kristohanon. Yes. Nga nga nagsulat si Pablo, kag ano nga kamaturan ang ari sa aton sa sining katapusan nga mga kapitulo. You see, we are studying Romans 14, 15, and 16. Okay. Kag sa akon nga ginham sa aton nga sundan sa ligad ng mga sinimana nga natapos na ni Pablo ang iyang doctrinal and theological presentations. So ari na siya sa ining last few chapters, mga practical na ang iya nga ginahambal on how for us to live a Christian life. Yes. Kag may isa pa di ka punto ma'am nga sola scriptura. That the Bible alone is the standard of living. Yes ma'am, ano ang paginang imo na nakuha diri sa aton nga leksyon? Pastor, ining Domingo naton nga topic is weak in faith. Pagkaluya sa pagtuo. Maluya sa pagtuo. Oo. Ang aton nga teksto makita sa Romans 14, 1 to 3. Oo. Ginatudloan kita ni Pablo nga may ara nga kita nga mga utod nga mga weak in faith. Hindi pa sila mature sa kamatuoran. Yes. So kita kung we feel nga dugay na kita sa kamatuoran pero hindi man ta magsiling kay dugay na ta maalam na ta. Hindi naman amo sina. Kag sigurado ng kaluwasan. Sigurado ng kaluwasan. Kundi nga we will feel for each other as brothers and sisters. So kung may ara sa aton mga brothers and sisters nga hindi pagid sila ng hamtong sa kamatuoran, pwede nga magkabuhi kita nga magaydan taman sila. Oo. Kag ginahambal gani diri sa Romans nga pwede naton sila ma-invite, but not to invite them for a theological argument, kundi nga para makita nila man ang aton example, ang aton ehemplo, kag hindi kita nga magsiling kung ano man ang depende sa ginakaon mo, ano ginainom mo. Kaya ang iban ga vegetarian, ang iban lain-lain ang ilang ginagawi. So hindi amo sina ang aton pagkaluwas hindi affected sa amo sina. Kundi nga ang pagtuo sa Ginoo, ang pagka-righteousness ni Jesus Christ amo makita sa aton kabuhi. I think pastor do amo nang ako nakita nga mga principles nga matun-an naton sa And that's Romans. correct ma'am. And that's amo gina siya ang aton nga leksyon sa Sunday. Pero may dugang ko dira ma'am no nga you see ang Romans 14:1 to 3 is about meat eating. Okay. And then in the council in Jerusalem nga makita naton sa buhat 15 Acts 15. Ang council in Jerusalem ruled out, may ara sila nga action nga mag-refrain, maghagan-hagan sa pagkaon sa mga pagkaon nga nahalad sa idol. But ina nga kwan is just trying to ask that people, Christians, would refrain. But it is not really a black and white. No, it is not a black and white decree nga hindi gid pwede makaon. Yes, sa imo ginhambal kay na, let us be considerate sa mga hindi pa gid hamtong sa pagtuo. Nga may mga practices sila just like abi magaladhalad. Oo. Ti siling ni Pablo ti niya ano gid ang diferensya dira sa pagaladhalad kay ina nga ginahalaran mga bato lang man kag mga kahoy nga ginahimo idols. Paul is trying to emphasize nga kung may mga kauturan kita nga makita nga pareho sini, let us not easily condemn. But let us help them to become more mature like us. Strong. Ano sila sa pagtuo. And eventuality, of course, when they are strong in the faith,
they will refrain na, pwede na sila makakuha. And the same thing with Christmas. Tigay subong Christmas din, ma'am. Christmas. May mga Christmas decoration kita sa balay. Kadamo sang aton mga Adventista nga mga sila nga pagano na nga practice. O hindi ginadapat naton nga pagabuhaton. Yes, of course. We should refrain. Daw pado man na meat eating yapon offered to idols. Pero ang punto dira nga let us not be condemned. Hindi gid ka mo maluwas siya kay dami dekorasyon kamo sang Christmas sa inyong balay. Judgmental. Hindi, no, siling ni Pablo. Let us be sober, bear with them. Let us have humility and long suffering with them. Nga aton sila buligan. But ang punto ni Pablo diri basi bala masandad sila. Basi stumbling block. Stumbling block ka kag because of your desire nga magtuman gid sila sang ano nga klase sang Christian way of life, madula pa hinuon sila sa pagtuo. So at least amo na ang aton nga Sunday nga election. Nga let us just be patient. Oo. Kag let us help them to become mature. One day ang mga balay basi wala na Christmas decoration. At their own decision. At their own decision. But again, the point that Paul is trying to emphasize, this is not the measure of our salvation. Okay, that's right. Pero ang punto lang, let us be responsible on our Christian life. Kay amo man na sa sunod naton. Hindi ta makapasubo sa iban kag hindi man ta mangin kasandaran sang iban. Okay. Sa Monday nga leksyon naton, ma'am, before the judgment set. Ati ang punto diri nga ako nakita nga all of us will be amo na sa aton sadsara nga teksto nga tanan kita magatubang nga ano nga nagahukom kita sa aton nga utod. Siling ni Pablo, let us remember that all of us will face the judgment set of God. Ma'am, ano pa dang imo nakita nga mga punto? Nakita ko diri, Pastor, nga sometimes we tend to judge harshly. Daw ka bla sa aton, kadali gid sa aton, kadali sa aton magsiling condemning, harshly, at times gina-judge ta immediately sila. Pero makasiling ta nga okay lang ni kun ako okay lang, as if kun ikaw ang gahimo sina parang acceptable. But for akon iban gani gahimo i-condemn mo, sarcastically daw pakalainon mo sila kay malain gid. Pero kung sa imo as if it will appear okay lang, but siling sang Ginoo na judge not that he will not be judged. Kanami sila nga punto, ma'am, nga we can easily discern the wrongs and the faults of others. But pero kita kabudlay sa aton. Kay may isa ko kautod, may isa ko utod na siling kay tungod, Pastor, ara sila sa tubangan ta, ang aton niya sala sa likod ta hindi ta makita. Daw ka kuan nga pagsabat, pero there is truth in it. Nga we denied ourselves nga we are better than others. Nga makasasala kita. May denial stage pa nga hindi kuya makasasala. Siya makasasala. Correct. We don't have yet the state of acceptance. Nga we are just the same. Even do tigulang na ta sa pag-alagad, 50 anyos, 60 anyos na ta sa pag-alagad. Siya bago pa lang, pila pa lang katuig, 2, 3, 5 pa lang katuig. But in the eyes of God, we are the same. Alalangay lang kita. So, amo na siya. Let us not condemn immediately, judge others immediately, because we are just the same sinners. And all of us, Pastor, has to give an account of ano ang aton kabuhi nga ginpakita sa aton nga atubangan sang iban kag before God's presence. So amo na siya, ma'am, kanami nga punto nga ato ang mga maluya sa pagtuo, let us help them up. Lift them up. Yes. And bring them up unto the stature of maturity sa Christian life. Kay
Kita mga Kristiyanon, we have the rule, we have the responsibility to tell others. Sang ligad nga naton nga leksyon ligad nga semana, if there is a law-abiding people in the world, it should be the Christians. That's right. Yeah, kita Adventist. If there is an individual who is really very law-abiding, it should be you as the seventh day, as a Seventh-day Adventist. Okay. Sa Tuesday natin ng election, ma'am, no offense. Anong imo nakita diri? Diri gyapon ginhatag sa aton nga teksto is Romans 14:17. Kinbisiling na diri nga kay ang kingdom kun ang ginharian sang Ginoo hindi siya a matter of drinking and eating. Oo, but dapat nga ang righteousness sang Ginoo, ang joy and peace amo ang makita, ang holiness sang Ginoo mo makita sa aton kabuhi. So hindi ta magdwell pastor sa ina mga judgmental, sa mga pagkaon, nga tanan, although those are very important to our Christian life. But we have to emphasize nga ang righteousness sang Ginoo, pagkamatarong sang Ginoo amo ang dapat makita sa aton kabuhi. Ang iya nga peace and joy amo ang makita sa aton kabuhi. Yes, ma'am, and that's correct. Ma'am, may tendency kita bala nga mag-holier than thou siya, spirit. pastor, Nga ako ya vegetarian siya, hindi gina sa maluwas. Di basahan taman sa mga dinalan halin sa libro ni Mrs. White, halin sa Biblia nga misquoted naton nga we were not able to get the right context. Aton dayon ihaboy palakainon gamiton ta ini nga bilang bala sa pagtiro sang hindi mga vegetarian. Yes, it is the best. It is importante na health wise kag ti kabalo man tayo ang resulta sang vegetarian. Maayo gid iya. But let us not use this kind of idea nga i-condemn naton ang iban nga wala yaga practice. Let's just continue. And since we are mature, vegetarian people are mature people, let's say, but they will become immature once they will use that to condemn others. Very condemning ba na, pastor? Oo. Sa aton pa, pastor, sa aton kay ang aton lesson Christian living. Ipakita ka naton sa aton kabuhi. So we can also lead them to the right way of living. Instead of condemning, ikabuhi naton. Say for example, kung nami magina ang vegetarian o nami magina vegetable pastor, which is really good. Really good. So show it in your life. Show it in your life. So ipakita. Others may also see it and then follow. In their own decision. Hindi kay i-enforce. Hindi kay i-enforce mo. I-condemn mo, i-enforce mo, ibalit mo nga sige sila ya pakalain. I think it's a different way. Yeah, and that's correct. Ma'am, another point there is aton nga Tuesday nga lesson is the idea, ma'am, nga iniba lang nga pabay lang ko. This is none of your business. Pastor. This is none of your business. Okay. Pabay lang kuya tay, pabay lang kuya pastor. Ako lang manabat ni sa Ginoo na ti kun hindi ko maluwas, way ka mo labot sini. Hindi gali na mayo, pastor. Yes. For the reason nga whatever is our sin, aton mga misbehaviors will contaminate others, will affect others. Yes, ma'am. Whether we like it or not, pastor, ang kabuhi naton may influensya. May influensya. So, in other words, kung ano man ang aton kabuhi, makita sang iban. Eksakto gining silingin nimo, pastor, nga inang ang aton ehemplo dapat bantayan man gid naton ang kabuhi. We do not own our lives. And we have the responsibility, may responsibility kita, and this is responsibilidad nga ipakita nga ang aton influensya sa isig katawo naton isa siya kabutang nga makapalapit sila sa Ginoo instead nga makapalayo sila sa Ginoo. So importante siya, pastor, nga point. Sa ako nga klase, ma'am, you see, I'm a teacher of the pastors, mga student pastors naton diri sa CPAC. We have discovered one, though iara na siya, but at least daw may punto kami nga last time nga nakita nga in which
all of my students enjoyed the insights nga we have discovered. Kag akong gin-emphasize sila regarding the lost son, the lost sheep, and the lost coin. You see, ikaw nga nadula, hindi lang ikaw ang nahasol. Sang nadula ka. You were able to affect others. Ti parehas ang nadula nga bata, the prodigal son. Wala katulog ang tatay. Correct. Na hasta gani ang magulang naglain man. Yes, you see. The lost sheep. Okay. Ginpabayaan to sang bakiro ang iban. Kagin pangita ang isa. So, ang punto dira is that kung makasala ka, don't think nga ikaw lang isa ang mapiktuhan. Your parents, your family are affected. The church are affected. The community are affected. Dapat gid nga magdoble kita huno na we have to think double before we do something wrong. Kay you are not the only one affected. Yes, imo pamilya apektado kay pareho ka mo apelyido mo. Bata na ni Talpulano apektado ang ginikanan. Huya ang mga utod. Karon subong diri sa Pilipinas may mga drugs, no? May mga mayor, may mga senador, may mga politicians nga involved sa drug. Ila ginahambal nga apektado na akong pamilya, so forth and on. You see, ang buhat sang isa ka tawo nga hindi mayo, the whole family. Ang mga inosente affected. Labi nagiging siguro, Pastor, no? Sa school, nga ang imo nga kabuhi para sina faculty ta, no? Nagtudlo man ta sa school. Now, ano nga influenza, ano nga ehemplo ang ginapakita naton sa mga young people? This is a training institution. So, ano kaya ang aton nga ginakabuhi papalapit ba sila sa Ginoo o kung makapapalayo o kung makapa-question sa gugma sa Ginoo? So, kadako sang aton responsibility, Pastor, no? Yes. And that's a good point, ma'am. Responsibility. But added to responsibility is accountability. Accountability. That's why ang laygay ni Pablo as how to live a Christian life is responsibility and accountability. Correct. Nga, let us be responsible and let us be accountable to what we are doing. So, amo na mga kauturan nga at least kita nga mga Adventista magkabuhi kita nga responsibilidad, nga may responsibilidad, ka may accountability sa sosyedad, sa aton pamilya, sa aton simbahan, and above all, sa Ginoo. Yes. Yeah, kadto kita sa Wednesday mga kauturan nga leksyon. Observance of days. Ang ako nakita diri nga you see, si Pablo nahadlok nga ang natabo sa Galacia may tabo man diri sa Roma. Yeah. Because sa Galacia, ma'am, may natabo dito nga mga false teachers nga nagsulod sa may iglesia sa Galacia. They were teaching na ang mga hintil kag ang iban pa hindi maluwas kung hindi sila magsunod sini nga mga rituals, mga practices, circumcision, mga sacrifices and other things, festivals na gina-impose nila sa mga newly converts. Ti siling ni Pablo, nahadlok ako nga ang natabo dito sa Galacia, may tabo diri sa Roma. But the point, ma'am, is that nga wala ta nagasiling hindi na kita magsimba sa adlaw nga inugpaway. Pero ang mga ritual sa mga pagsimba sa lati, mga pagladhalad, natapos na to ni Kristo. We have studied that in our previous lessons nga ang purpose ng pagladhalad natapos na when Christ came. And Christ said, Paul said, Jesus is the end of the law. In other words, magsiling si Pablo nga end of the law, he means nga ang purpose ng kasuguan natapos na. Ang pagladhalad na mo na guba ng kumbong sa templo because offering sacrifices are already done. But it does not mean nga
ang napulo ka sugo, wala na. Gipakawala. Wala na. Kay kung ginpakawala na ni Pablo ang napulo ka sugo, hindi na siya Sabadista, wala na siya nagsimba sa adlaw nga Sabado. Why na siya nag-encourage nga mga tagkita offering and mati may kadua na siya nga asawa o kung nagapangawat na siya because there is no more law. No, it is not. So Paul is trying to emphasize nga though observance of days ang mga paghalad-halad is done away with. No. But keeping the 7th-day Sabbath, Paul said, let us continue observing it. Pero ti amo na ma'am ang punto gyapon nga let us not condemn those who are not faithfully observing. Yeah. Yes, let us bring them to be faithful. Yeah. Yes. Yep. The main point here, Pastor, could we emphasize ang main point diri? Nga ang initanan nga mga butang dapat sa pagkahatag sang dungog sa ngalan ni Ginoong Hesus. Yes. This is to honor God. Kag kita magpasalamat sa anong ginhimo ni Kristo Basa sa ko ma'am aton. ang teksto Okay. nila. So this is Romans 14 verse 6. The main point in all this is to honor God and be grateful for what God has done for you. The same thing applies to what we eat or don't eat. One person eats 3 meals a day and does it to keep up his strength to honor God. It's all to honor God and is grateful for what he has. Another person fasts twice a week or also does it to honor God and is grateful for what he has. There is no reason to judge either of them, for they are both honoring God and are grateful. That's all. Amo na ang pinaka-matter. That's all that matters. Yes, okay. So, mga kauturan, si Pablo, kanami nga tao, bla, kung tatay ni sa kanami sa Nami sa tatay. iyang example na Kay tudlo. nagahambal siya nga, hindi kita maghukom dayon. Kay inday-indayon naton ang mga nakasala. Agud to nga madala naton sila. And then ipakita naton ang maayo nga buhat as matured Christian, as strong Christian, so that everybody will become mature. Take on mature na ang tanan. Kundi ka namin na there is peace, there is joy, there is already unity among ourselves. Ma'am, diri na kita sa sa Thursday. Ang final words. No? Ma'am, anong nakita ni mo diri mga final words ni Paul? No? Kaysa atong ginambal ka namin, ni siya nga tatay, kung tatay siya, kanami, ni siya nga tatay. Anong nakita mo diri ma'am? Pastor, ang nanamian ko diri sa Romans 15, verse 5, 6, and 7. Kaya ginahambal diri ang aton nga ginahimuon, ang aton nga intensyon, kag ano ang aton gidapat nga buhaton. Okay. So, in verse 5, Pastor, may the God of patience and consolation help you to be patient and sympathetic with each other as Jesus Christ taught us. In 6, so that with one mind and one voice, we can talk about how good God is, the Father of our Lord Jesus Christ. So, it speaks about unity, no? Accept each other in the Lord the same way Christ accepted you, and do it for the glory of God. Yes. So, nami nga point That's correct, ma'am. Kay amo gina ang desire ni Paul sa Romans. Sa mga Christians sa Romans, mga believers sa Rome, nga maka-attend sila unity, maka-attend sila sang peace and joy. Ano kanami sang iglesia nga wala away, ma'am. Gani, no? Kanami sang iglesia nga may harmony, nagasinundanay, nagasuportahanay. Ang buluhaton nagatinad. Pero kung ang iglesia nga nagasumpaki ay masiglibakay lang isa kag isa. That's why mga kauturan si Pablo nagalaygay nga let us be loving, long-suffering. May word dira kinangin basa mo, consolation, sympathetic, patience, encourage people who are down and bring them up. So that when all of you are up
life, Christian life is happier and we can do more sa buluhaton sa Ginoo. Yes. Kag ang katapusan kanami kay Pablo kay pirmi lang gid hallelujah, praise God. Praise God gid siya often. Amo ginasaya. So ang iyang benediction is praise God. Dalayaw ng Ginoo sa iyang ginahimo. Ma'am, salamat kayo gid no. Mga utod wala giguro namon madala ni Ma'am Mistupa ang mga inyo ginapaabot, but nevertheless ma'am nabuligan naton sila sa mga major kag mga importante nga mga points sa kwan. Mga kauturan, continue studying. We are there to help you. We are here to encourage you and to support you sa aton nga pag-study sa aton nga leksyon. Some of you might don't have enough time sa pagtuon kada gabi, but at least ini makabulig samtang kamo gahigda ga drive nagakaon, you can review sang aton nga leksyon pinaagi sini nga buluhaton sang media ministry sang CPAC. Kabay pa ang Dios magkapakamayo kag padayon kamo sa pagpadayon. Next naton nga quarter ma'am bag-o naman. Okay. So kabay pa nga mapadayon gyapon ang ini nga buluhaton diri sa CPAC Church. Ma'am aton takpon ang aton nga pagtuon pinagi sa pagpangamuyo. Ginoo, salamat nga madamo sang panahon nga na-discuss namon, na-review namon ang leksyon sa sining semana. Ang mga points nga amon natun-an, kabay pa mangin gabayan sa amon mga kabuhi, kabay pa dugangan nimo ang amon mga ihibalo kag paghangop sang imong mga pulong nga kabi magtubo nga mga malambo nga pagtubo sa pagdayaw sa imong ngalan sa adlaw-adlaw nga tanan. Kabay pa ang amon kabuhi, mangin hindi siya mangin kasawayan, kundi mangin inspirasyon sa amon mga kaupod ng mga tumuluo. Kabay pang imong pagpadayon sang pagbantay sa amon tanan, kag ikaw magpakamaayo sa amon sa kami magahulat sa imong pag-abot. Thank you gid sa imong nga pagpamati sang amon nga mga pagpangamuyo. Ini amon ginasaligan nga amon mabaton kag ang pagpatawad sa amon mga sala amon man mabaton. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.